komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippines Standard Time plus 9:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa Dili Gidamang Madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat, mayong gabi, kamusta naman mga panangga na Montag Panamati, Region 1, mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 20 minutos, karong adlaw, Miyerkules, Petsa 20. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntura sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton siring nga news team. Liwat naman nga magalibot ang aton siring mata kag dulungan. Oras sa kagabiyo ng aton siring nga patrol. To Crosswind Patrol. Liwat naman naton nga himulsuhan na amat-amat naman nga pagdalom sa kagabiyon sa Miyerkules edisyon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules edisyon sa Patrol 2, buylog nato na puwersa ni Aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto, was-was lang kon humay, aria lang kon mais.
Importante wailang Malaysia, aksyon papang Nixon tahom. Aton mga pagbantay sa mga update, pinakaulihing ang mga balita, flash report, breaking news sa national kag international. Ang monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod, ginabantayan ina ni Aksyon ang Depensor. Opda ba kita sa aton sining ang mga technical partner diri sa Studio A, master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Henry S. Polgar. Backup diri sa aton nga IT expert Aksyon J.M. Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad ang Korman Aksyon Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa nabilin, isa ka oras, 18 minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! Una naman sa katos na pagpagalagag, ginadulong siyo sa kaluwansang CL Pito-Pito. Kung may mga ginabatsag kamo dira sa lawas ninyo, kung nagka-problema kamo sang ubo nga kon atakihon, ginabarukoy, kung gusto nyo makabuo, in other words, makaangkon sang anak, may mga diabetes ka, uy, para gini sa imo, kampiyon ini-imnon, adlaw-adlaw gid. Tandaan mo lang ang ngalan, CL Pito-Pito. CL Pito-Pito, mabakal ini sa mga butika, parmasya. Abiso lang sa ato mga kaaksyon, hindi ka mo mabakal sa CL Pito-Pito. Inabalang nagalibod nga nagapamalay-balay, kainang CL nga ginabaligya nila na peke. Para sigurado ka nga original ang CL Pito-Pito na imo-imnon, diri kaya bakal sa mga parmasya, butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Tandaan nyo gid, laking CL Pito-Pito, lagi kang panalo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol! Ini mga porsyon sa ato sa nakapagpagalagag, ginadulong sa iyo sa kaluwan sang Dr. Alfred Spiro Mangosteen Tea. Nakahibalobla ka mo ng Dr. Alfred Spiro Mangosteen Tea. Mayo ini sa may mga allergies, kag maka-improve sa nga aton sini nga ginatawag mental knowledge. Di ba lato to JM Baikin? Likod yan i-check sa aton di nga monitor spiak ko. Ang Dr. Alfred Spiro Mangosteen Tea, nagapalikaw ini nga makaangkon kasi tawag nga Alzheimer's, Parkinson's, kag iban pa nga balatian sa central nervous system. Ini bagong epektibo ang mangosteen nga antioxidant, kag maayo ini nga makatapna sang mental deterioration. That's why ginarekomendar sa inyo lagag, ginarekomendar sa Action Night Patrol Program, inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred Spiro Mangosteen Tea. Sa inyo nga pagpamalaklon, ayaw magkalipat. Lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan gid ang ngalan, Dr. Alfred Spiro Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Night Patrol! Ante sa observation report sa aton sa nga Patrol 2, yan ang pinaka-latest nga update sa COVID-19. Base sa datos nga ginpagwa sa nga Department of Health
sa mga listeners naton may ara na kabilogan 13,221 kakaso sang COVID-19 ang na-record sang DOH sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Sa 13,221 nga na-record nga kaso sang COVID-19, mayara na 842 ang mga nagkalamatay. Kag may 2,932 naman ang nag-ayo. Pero ang bad news, ang ginakadlukan sang tanan sa pinakaulihiman nga datos sang Department of Health sa nakaligad 2 ka bulan. Ang ginakulbaan sang tanan nangin matuod ang ginatawag nga second wave. Sa nakaligad nga 2 ka bulan, ang record nila nga kaso 538 mo. That's why no less than ang Secretary of Health, Secretary Duque, nagkonfirmar sa timprano pa nga natabo ang hindi kuntani madapat matabo ang second wave tungod sang nagataas, nagasaka nakadamuon sang biktima sang COVID-19. Nagsaka man ang hinanata, but silingon nang second wave na ang ining pagsaka sang mga nangin biktima sang COVID-19. Hopefully, hindi lang ini matabo ang aton pagid kolbaan ang ikatatlo, ang third wave. Bao Diyos ko, maluoy ka. Papasa na ni ang nagahalit nga coronavirus disease. Kaya do ginatagaliog man ang aton gobyerno sa wala man untat nga suporta sa mga naapektuhan sining coronavirus disease. Pero ang good news sa likod sang bad news, sa masunod nga tuig 2021, hopefully, posible may vaksina nga makatapna sa mga nangin biktima sang COVID-19. Buti lawig-lawig pa. 2021 pa. Oh, siguro by January 2021, posible may vaksina nga makainkwentro sining virus sang corona or sang COVID-19. Pero sige pa ni Japon ang sala. Manbalo ka, hindi man basta-basta nga discovery sang vaccine sa amon nga mga sahi sang virus nga nagatuhaw. May id-id nga pagtuon, last dako ang gastuhon. Gabay pa kung si Presidente Duterte pa na ang mapatay kung pwede lang makapangamuyo kag ipalayo si kamatayan pangabayon bugis sa kalimutan ko na ipagkwaa kaysa 2021 may baksina ay puwerte no. Ginadala lang ko sa lakas-lakas sa Presidente tang problema sa aton pungsod. Ikaw mo, ikaw yung amay-amay, ikaw gid ang malokdos ang tanan nga problema. Amo ni ang papel sa Presidente. Sometimes may mga kayuhan, sometimes may mga kalainan. Kung kalainan ang kalainan, sige ko, hoy man ba, baga sa atong Presidente? Ito ang sulod sa pinsar sang Presidente, tiyari naman. Problema naman sa pupuhon ta naman yung aton pumuluyo.
Way mahimo. Di plus may mga ginapabot pa nga mga OFW nga mag-abot sa aton nga pungsod. Di ini kululbaan man eh. Itong una nga batch sa mga OFW nga nagaralin sa ibang nga pungsod, pila to ka libo to sanggin examine sila ba 400 pila to 65 ang positibo yamak mo na until June damo pa nga mga OFW ang aton pabuton diri sa aton pungsod Pilipinas. Kung pwede pala magambas presidente nga hindi na ko kamo naman da kaling kiti waigid mahimo ang parte sa special amelioration daw may tsansa nga may second wave nga kayuhan para sa inyo pero sa wala siguro makakwa niya ang sa nakakwa natin basi din na kakwa ni 5 million families mo ang target sang Duterte administration nga matagaan sang special amelioration sa wala mahatagan sa una nga batch. Ay, puwerte ho. Di matiko kay presidente do, pulis ka military ning ba hatago niya. Oh, sa wala maatagan ti dako tsansa nyo nga basi kamo ang matagaan. Ito ginapadalian sa aton nga DILG secretary nga makapas sa mga ngalan ang mga LGUs naton sa wala makabaton para kung i-release ini ang ikaduwang kaigayunan na kayuhan makatupa sa wala matagaan. Yung LGU abunin ka pang lista di ko nang nagataguro lista ni sa mga LGU tako di magsalati ka-coordinate minister sa mga barangay official tayo sa kutob wala matagaan nga kwan bla nga kinanglanog siya nga tagaan ugali kiti sa first to nga tagtaganay way siya makabaton kag way siya maka-fill up sang pormas ngaya sa special amelioration hopefully this time sa ikaduwang kayuhan kabay pa nga maka-fill up siya maka-fill up sila para sila naman ang matagaan. Ayos! Damo ning mga bulo-balita nga sa gihapon ang halos tanan nagabantay sa update sang COVID-19 ti sa local diti alabagahon sa aton nga city kag provincial government ang mga nagalabot di wala lang man nila iwaslikon wala lang man nila nga papuliyon balik. So, ang ginahimo sa gobyerno, ay buligan sa kuto masarangan, SOP ang ginatawag nga quarantine, 14 days quarantine. Kaya mo nang gusto gidya sang aton nga mga opisyal sa Bacolod kag sang probinsya na dapat i-quarantine gid sila. Apisar nga may mga ara man sa dokumento nagapamatuod nga limpyo ang ilalawas wala kagaw pero ti sila sa aton nga city kag provincial government nga amo niya paniguro mo lang ni mo na gani nga ang pag-insyende ang kooperasyon sa aton nga mga OFW ginaapilar gid sa aton gobyerno insyendihanay buliganay lang kati ari record will show nga mismo ang DOH gasiling nga nagasaka ang COVID cases sa pungsod sa Pilipinas. Way sang adlaw, way sa semana nga nagadugang. Batali ko naga-steady lang bala. Steady lang ang figure. Pero nagapanaog kita, damo man tani bala mag-alayo. Oh. Kung may mga nag-aalayo, may nagaduga man patay. Kung may nagadugang patay, nagaduga man ang kaso nga biktima. Oh, tiway gid. Muna nga ang
simple nga hingyo sa aton gobyerno. Social distancing, again, sok-sok face mask. Amo lang gilang na yang ginaayo sa pulis naton. Pero damo gyapon sang mga pasaway nga way nagasunod sang simple lang nga pangabay para man sa proteksyon sa ilay kayong lawas. Daw sa wala lang bla sa bungog nila. Nga kung matapikan sila ti muna silib lang nga kung matapikan ka COVID-19 sa totoo lang minilyon yung gastuhon mo. Minilyon yung gastuhon mo. Mintas trantong ara ka sa ospital, abi nyo. Muna nga kung pwede lang, halong gid kita. Hindi kita magsalig-salig. Muna nga again suliton ko simple lang, social distancing, sok-sok face mask, hindi gid na mabudlay. Nga tulumanon sang isa ka tawo nga nagalikaw sa balatiam, ilabi na gid sining COVID-19. Muna nga mangakig lang kamo sa mga pulis naton nga nagapangsita, nagapangaresto, nagapasaka kaso. Pero kung isip-isipon ta, sala ninyo, hindi man kamo pagdakpon sang pulis kung waay kamo nagbayular, naglapas sang mga pagsulundan, guidelines nga ginapatuman sang aton gobyerno. Sa totoo lang, pulis tak-an nila ka pang dakop. Kung pwede pala ganit, sawayo lang nga sawayon. Kali kati ko sabi mga tao, hindi ka batinggilan, tiga bagol blaw, pwera lang sa mayo ha. Huwag man taga-generalize ni. Pero may mga tao, hindi ka kabudlay ispilingon. Ito kabudlay painsindihon. Ngakig pa na, kung ginasaway, tiyabi, hindi ka kita naman. Only in the Philippines. Amo na nga, hindi niya malagyo pag hindi niya madadali dula si COVID, kung may mga tao gyapon nga nagapasaway. Amo man sa droga, bla. Mintas tanto, may nagagamit, may nagabaligya. Mauntat lang ang pagbaligya kung wala na sa may nagagamit sang droga. Another classic example, sa illegal gambling. Mintras tanto nga may nagataya, may nagapataya. Eh kung wala na naman lang sa may nagataya, di sino pa na magpataya? Muna mga classic example, kaya mo man yung COVID-19, hindi na siya madula dali-dali, hindi na siya malagyo dali-dali, kaya nga, ang rason niya, may tapikan pa kuya, kaya rao si Juan de la Cruz, si Pedro, huwag nag-practice social distancing, huwag nag-soksok sang face mask, tindira kayo masulod sa iya, tingwaon kung hindi magsulod sa iya, amo na, di para nga makahatak kita proteksyon sa aton ikaayong lawas, amo na kasimple, social, physical distancing, kag ginatawag nga pagsoksok sang face mask, tig-agid, budlay gid. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:30 na. Sa sining kabayan sa tabagad, check tagaton sining patrol to Crossfire Patrol. Kamusta honta ang paglibot-libot ni Aksyon Edin Abuso? Alas 8 kaya na ba nagtupa ang syado kabasko nga ulan. May paaban pa nga pag pulo pa nagoob, pulo pangilat. Kumo nagulan, siguro may mga porso nga dalom-dalom ang tubig, ano? Why man? Kumo nagulan, hindi balikawan, madanlog ang dalan, ilabi na ang mga aspaltado nga dalan. Halong sa mga motorista. Dugay-dugay, korpyo na. Hindi na magrandadi kag magwalda-walda. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Action! Night Patrol! Field Report! Yari sa aksyon na dito sa Puso, sa report sa Patrol 2. Aksyon na din, Mayang gabi, please come in. Okay. Okay, aksyon na din. Kamusta? Nabasa ka wala? Nabasa ka wala? Dali lang kay pa picture pa tao. Sige. Kaya sige, pangilap di daan. Pa picture din kalangitan. I-post mo naman nakaroon sa imo nga FV. True. Kaya di lain na ni Action Eric ang sige pa picture. Ang kalangitan sige na pa picture. Si Papang di sige lang din ngirit. Sige ang mangirit? Oo. Ang laban na ang dila, di basa ha? Oo, kuno naman ang tirada. Pero sige pa ulan din now. Wala na Action Eric kay ina puwerte kadamol sang ulan do mo lang to pila ka minutos zero visibility ayawan kami gani ni Papang Nixon na 20 lang ang dalaga namon. Bangod gati although nga may suga Action Eric ang patrol pero may ara kami mga nasugata kagina yang wala sang suga. Wala parte pa ang hangin daan Action Eric wala sang sugang iban nga salakyan. Do hindi kay magklamo kung pangisog kagito nga magsigi kagit katapak sa imo ka senador di magkalaula kamo kay ti wala gidaan ni kikitaon ng dalan kaga ang hangin grabe gid Action Eric kabaskog dala kibot man ang tanan no nga ang kapaang sobra kapaang kag kainit kay Action Eric in buslan sang mabaskog nga ulan sini nga gabi when in fact nga usual nga mga dalan sa syudad sang Bacolod nga masami ginabaha o kung nagtaas ang tubig Action Eric ang Bangga Cory dito sa bahin sa Mansilingan dito sa may Bangga Pare medyo nag-amat-amat saka ang nagtaas ang tubig pero most probably madasig lang man to dan Action Eric mag-subside bangod nga ting aton nga mga kanal subong mala tungod nga kung aga grabe man kainit ang iban gani kung makita mo Action Eric no may mga memes sa Facebook nga akag may mga video sa Facebook nga ang ila ginahimo ang ila kalaha nga may mantika hinabutang nila sa atop mag-init-init gani do mag pisik-pisik na mantika nagabuka na sila sang itlog totoo kag literal nga sunny side up wala gasto uling wala gasto gasol init lang sang tsimpo ang imo da nga kabulig sa pagluto sang itlog nga ginaluto mo da pero sa seriously speaking Action Eric no do kadelikado sang sobra gid kainit that's why nga makabulig maniguro sa kampanya sa aton nga mga otoridad nga stay at home gyud kiti sinuman yung mga manamian nga magsigi kaladay nga parte kainit Action Eric no ang imo nga ano gid ga wala labot sang kaginot ang init gid wala sa lawa nga gatupa sa imo panet do hindi mo maintindihan do kakatol nga daw kahap nga daw hindi gid amo yang mabatyagan mo dugang pa irritable bangon nga ti nagabalhas ka nagaginot ka mo pag ginanghalalungan kay ti kung magbalhas ka Action Eric no ang imo dalikod mabasa sang balhas magmalay mo balhas maubo ka ba magbarukoy ka ubo ba o kululbaan o kung nahadlokan ka kahadlokan ka magsakay ka sa jeep kay kung mag-ubo ka tulokon ka sang tanan nga sakay sa jeep di subong daan may mga transparent pa nga or may mga plastic cover nga ginatabon basi linglingon ka gid o kun hambalon ka nga pagpanaog didto kay nagaubo ka kay ti kabalo kita tanan nga ang pag-ubo Action Eric isa man sa indikasyon o kun sang sintomas sang COVID-19 may mga pag-ubo pero ti sa ato mga ka-action hindi tanan nga ubo COVID-19 basi na malhan lang to sa sang balhas kagina namalhan to sa nadunlan sa pwede hindi lang basi kung may ara sige na angko niya nga uboya ba ginabarukoy siya muna bla basi natamaan lang to sa sang kaon tamis sang bago sa nagsakay sa jeep hindi lang don't judge lang danay kung hindi kung hindi natamaan sa cold basi kung natamaan man sa sa panginaon kahang mga bla amo na sa Action Eric pero tiyan mo na hambal nila subong nga sang una gatulok kay o kung ginatulok ka kung ikaw makaduluda nga nag-utot subong wala labot ang tawo kay kung mag-ubo ka palang tulokon kadayon sang tawo Action Eric
o kung nagpangatche ka dira, o kung nagasikma ka dira sa sipon mo abe, o kung dugambal ka dugalingin ulo ko. Do hindi na mabalano action Eric no kay ang init daan kainit sang panahon nagatuga man mo sang kalingin bala kag kasakit sang ulo miskan matabo ka lang nga ispiyak bangga sa piyak na dalan pag pahunay-hunay mo pagpahandong mo action Eric. Grabe na dayon kainit do hindi mo na mabalaan kun ang palibot mo lang o kung ang pamatsyagan mo ang init o kung ang ulo mong init. Ang iban gadala pag action Eric mo kung init ang panahon gainit mo ng ulo sang iban. Correct. Gadugang init-init ang gusto na init-init. Sadya gina ang maukpan. Laban. Kalaula gina sila. Pero kung maukpan ti antaran sa lama tanan na amo gina siya. Salamat. Hindi na ko. Do nag-gets ko ba? Amo na kayo amo na din nga zigzag daan sa kanina. Nakalayo sa sugpon mo actually din sa generic, pwede ginalaglag ako po Mandam ka lang karon na. Gusto mo guro maitikan ay. Nakakaon ka na sa GNG. True! Doon ka namin, gusto ka gina. Sangin ka ako nga liempo mo. Tapos dyan ay kagapangilat pagyapon, may naulan. Nagapangilat, sige ko di gani pusing pero wala na yung gaulan, action Eric. Good. Pero may mga portion nga nagbaha, way mangguro Sa Bangga Kore, action Eric, nalabyan kay Inas ang patrol, Bangga Kore, kag Bangga Pare, dito sa Mansilingan. Dalan na yan, dalan, nagbaha. Oo, dalan. Dasig laman tumasabsay kay bag-o lang man liwat action Eric amo to kabaskog nga ulan no kaina gani sa Tangob area pa lang sang nag-matulan pero paglambot naton sa bahin sang Pahanukoy wala yan nag-ulan pero paglambot naman naton Mansilingan grabe naman action Eric ang ulan pugtak ang ulang gali pero susubong do mga nalabian tang mga dalanon sa syudad sang Bacolod basta man action Eric wala naman subong disinfection ang chamber but silingon ulan gini action Eric grabing ang kilat action Eric makibot ka kay gasana gid ang palibot mo magkilat bla may ka pangilat kuway ka pa nag-uob Agina may daguob man action Eric upod sang pag-ulan hangin daguob kilat subong ti medyo laka-laka na lang action Eric nga kilat pero ti ang aton nga mga action nagahingagaw man pauli bangod nga ti curfew na dugay-dugay pila na lang ka minutos 20 mga 19 minutos na lang correct grabe dia sa mat amo ginaya basta GNG mathematic dasig sa mathematic kay ko hindi ka dasig sa mat ron perde no amo gidi kabudlay man ako ng 1 plus 1 5 imo answer do ka budlay naman pero amo na action Eric ang sitwasyon diri sa palibot sa syudad sang Bacolod pero wala na sigurado wala gini action Eric sa may magwa ni after ni 10 kay do ka nami ni Tiyempo kung kwaon isang opportunity sang tanan nga magpulo pa huway kang magtulog temprano kay bugnaw ang Tiyempo. Pero basi dugay-dugay pareho mo pa rin ginapabot sa iba ng Eric tanaw ang hambal bala nila nga kung wala stars gani kagrabe kadamol sang galom maulan pa ni liwat action Eric mo hambal ni Papang Nixon sumbaga ako na yung mata para may star na yung mga suggestion man mo star ba yung star lang makita mo puwerte ang mga suggestion ni Papang basi bulan nga ito makita mo kung magmarka pa sa mata mo pero nami kining tulog action Eric kay pilay daan kadlaw nga bisan bala action Eric wala aircon bisan may aircon bala pag may perte na duwa naka electric parang gatubang sa imong huyop sang hangin init gyapon correct wala gyapon pulos ang duwa o kung tatlo da ka electric fan gatubang sa imo pero ti subong yan natural nga huyop sang hangin nga ti bulubugnaw pero pag abre tagani action Eric kay ina sang bintana sang patrol parimuan mo gid balang bag-ong basa nga duta bala action Eric nga grabe kagina may mga super malamala kayo mo sang
dalanon sa mga duta ginulanan gausbong gid ang baho ang iba na bahoan na pero may ara man iban nga nahamutan na in Action Eric mo kag may ara mga nalipay bangod nga nagaulan Yes. kay may ara naman niya may ano lang ni Action Eric gabi nagaulan no kay kung aga mareklamo naman especially mga nanay bala kay manglaba sila kung magulan di magmalamo Laban. pero ginapangita may ginapangita ta di Action Eric no kay may ara wala na nga ginatawag nga a person who loves rain ang tawag sa ila kun Action Eric mga pluviophile pluviophile na isa na ko da Action Eric mga persona nga namian sang ulan Okay. kabalo ka nga namian ko sang ulan Action Eric Para mabugnaw? hindi man Para ano? para damo unod ang drum. Damo ano unod ang? Unod ang drum sang tubigan bala namon. Kaya din medyo ninit ang tubod. Oo, kay di do amo nang problema man Action Eric, di ba? Dire sa aton dire sa syudad sang Bacolod. Nya bisan niya nga may basiwa ta di, pero may ara pila ka bahin dire sa syudad sang Bacolod. Nang tubod sang tubig dobas ko paguro ang wiwi sang ido amo ang bal nila tidugang pagid nga perte kay init dan sang tiyempo Action Eric kag ang tanan nga mga pumuluyo nagatiner lang sa kalabanan sila mga balay subong. Okay, no, tol, saksalan din na sa Balikanta, sa nga signal, reporting live sa police station, reporting live sa police station number 2, reporting live sa ito sa nga patrol 2, no? Crosswind Patrol, sitwasyon sa Bacolod, nagapulo pang ilat, no? Pero why na ulan, why na mandagob, Action Eden? Oh, yes. Kaya mo itong hambal ko, Action Eric, kay may ibang didaan nga kalaban na, nagatinir lang sila puloy-an, especially balang aton nga mga lolo kag lola kung mga senior citizens tikisa makabatsyag na sila ya init nagapaligo pero at the same time nagaugtas man kay samtang ara sila sa banyo nagapaligo nagahulak pa sila ya nga mapuno man ang balde ti kung gaulan Action Eric makabulig maniwa nga at least bisan ipanghugas mo na lang bala sa imo da pinggan o kon i-flash sa mga toilet makabulig ini ulan salud-salud lang kaya balila conserve water especially nga sini nga tiga ilinit Action Eric actually sini nga mga tiyempo summer na ginatawag kay may summer solstice na pero hindi mo na mabalaan subong ang tiyempo Action Eric no hindi mo na mabalaan subong ang kalibutan kay summer pero nagaulan pero dala naman ni Action Eric sa new normal nga ginatawag kag ga-adjust man ang dunang manggad pero sila sa nga ato nga pag-asa do nagapasulod lagi man tiya sa rainy season mo. Yes. Ang amo ni Action Eric mo usually summer giniya mo amo ni nga mga binulan. Pero I don't know lang kung ano pa ang mga report man sang pag-asa. May mga pagligwat or pagbag-o man sa mga weather forecast kasi unexpected man usually Action Eric mga amo ni nga binulan gani. Kay kumadumduman sa una bala Action Eric sa tiyempo ko amo ni nga mga tinion niya wala klase kalabanan ara kami sa baybay summer outing kag kung ano-ano pa nga mga outing Action Eric pagka June klase naman pero sa siniya nga padayon ng COVID-19 pandemic una gin palayag sang DepEd sa ato na Baluan August 24 magabalik ang klase pero may ginaduso naman sang iban sa karon Action Eric nga ipaiway ang school year sini nga tuig o kon school year 2020-2021 o kon 2020-2021 Action Eric kay ma-resume na lang kuno dason nga tuig dubot silingon ang ato ni mga estudyante ato ni mga kabataan kung ma-approve ini ma-delay sila sang 1 year pero ang hambal naman sang aton ng mga authorities bangod nga wala tidaan sa Pilipinas ang wide nga mass testing Action Eric no kag medyo acceptable naman na ang kamatuoran nga medyo kulang-kulang kita sa mga facilities diri sa aton that's why nga prevention is better than cure kag health is wealth gid Action Eric that's why nga iban nagapalayagan ng iban nga mga ginikanan nga bisan mag-open pa da
kung ako ya pamangkuton, hindi ko ya danay pagpaeskwelahon ang akon nga mga kabataan. Pangod makabig sila isa sa vulnerable sector, Action Eric, nga madasig matapikan sang sining COVID-19 palayo lang kung magsigi-sige ni. Naman kita, natubtob karon wala pa sang vaccine o kung bulong batok sining COVID-19. May ara mga bulong nga gina-undergo pa sa clinical trial. Pero wala pa gid sang kasiguraduhan, kag wala pa sang makapamatuod nga makapaayo, kag makapaiway gid ni, makapahilway sa sining COVID-19 nga tubtob karon, Action Eric, sila nakabulan. Halos lapit na magtunga sa tuig, Action Eric, padayon ni nga ginapakig-away sa tanan, hindi lang diri sa Pilipinas, kundi sa bugos nga kalibutan. Pero sa bahin naman nato na, Action Eric, sa mga transport sector naton, kung madumduman o kung nahibaluan kag manotis, maobserbahan sa aton mga ka-aksyon, kadamo kalabanan sang mga pasahero nga nagabantay sa higad sang dalan, nga especially magpakadto sa trabaho, magpauli pagkatapos ang office hours. Kahit hindi pa 100% nga nagabiyahe man ang aton nga mga pasahero nga salakyan. Kaya suno sa transport sector, Action Eric, ang iba na hadlok kay wala sang special permit. Bangon nga nahibaluan, nagpalayag ang Tagalan Transportation Office na umpisahan na nilang pagpanakop sa mga pasahero nga salakyan nga wala sang special permit sa maabot nga Hunyo 1. May kangtanan sa sini naman yang modernization program. Sisuno kay Mr. Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers Operator Centers, sa pagpakig-angot naman sa iya kaina. Magapadayon ng ila pagbiyahe, bangod nga umpisa sa pang Marso 16, wala pa man sang desisyon ang gobyerno nasyonal, kag wala sang deklarasyon nga may kaangtanan sa nasambit nga programa. Tinagapati si Malacad nga kinanglan mag-ubra sang memorandum circular ang LTO kag ang LTFRB base lang sa kaundan sa mga Republic Act, may kangtanan sa land transportation kag sa traffic code man. Pero ang nagapati man siya, Action Eric, nga kung iduso kag ipatuman ang pagpanakop sa Hunyo 1, ila ini pamatukan paagi naman sa pag-untat biyahe, mangudluyag nila nga depensahan ang interes man sang kadamaan, kay suno sa ila madamo sang wala nagapahanugot nga sa sining bag-o, Action Eric, nga PUV nga iya ka DOTR ni do de aircon ni gani kag may ara sang card na lang kumbaga ang itap mo da pagsaka mo busilingon makabayad ka na. Action Eric, ang ini nga balita ang ginadulong man sang GTX 500. Sa imo pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify. Ugari ang pag-inom sa GTX 500, kaya ang GTX 500 ang ipinlo sang imo nga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo sining nga atay. Ini man ang nagabulig panubo sang imo blood sugar, bangod sang organic compound nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar, bangod sa diabetes, make sure na mag-inom sang GTX 500 sa kada adlaw. Sa karon, Action Eric, wala labot sang aton ni nga agpakigaaway, ginapatuman nga social distancing, physical distancing, kag pagsuksok sang face mask, dapat ikaayong lawas gid ang aton nga ulikdon kag dapat gid nga halungan para malikawan ang mga balatian. Dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas gina-improve nga kag mas epektibo na bangod mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, margoso, garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Mag-inom na sang Santon Plus Gold, mabakalang sa mga butika. Sa aton mga ka-aksyon, stay safe. Pag-guwa ka mo sa inyo mga tagsa ka mga puloy-an, magsuksukid sang face mask, ipatuman ang social kag physical distancing. Health is wealth mga ka-aksyon, kag stay safe kita tanan. Balitalin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon natin na boss Jose was report ang balita ni aksyon natin. Ginaduro naman sa inyo sa kalaban sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtui, Pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Ang daraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga gradala, damo masabalatian nga napaayo, amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakalin nyo ini sa Bisan, di nga butika, ilabi na sa nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikaayong lawas, dulos ng vitamin D3 sa Life Extension, pwede ikaw ka-text, pwede man ikaw ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, Pamasari, Dalalakson, GA Esteban Building, ara dirang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. No, kain na nakapag-akot kita sa kay Police Colonel Henry Biñas, ang ato sa nga BCPO City Director sa Dalagan plus ang ato sa nga napatuman nga General Community Quarantine. Kaya may mga napahamtang sa mong diri nga mga Police Assistance Desk sa mga lugar nga mga damo sa tao, katulad sa merkado, terminals, mga malls naton. Kagin pa access naman si Colonel Biñas parte sa ila kampanya sa curfew, sa Le Corban, no, sa mga pasaway nato nga makauturan bla, nga way nagasoksok sa nga face mask, kag wala naga-practice ang ginatawag nga social distancing. Yung ato una pamangkot kay Colonel Biñas, kamusta ang sitwasyon sa mga merkado naton diri Colonel sa syudad sa Bacolod? Actually, amo na karon nga medyo na-control naton ang na-manage naton ang crowd sa mga merkado naton. Tungod amo na ginbutangan naton sa police in coordination with the management. Mayo, sir. Well, ang sa una, di ba, may report sa Libertad. Karon na-manage natin sa Mayo ang ang crowd, hindi na, wala na sang nagaginuto kay may mga barrios kita ginapangbutang dito, tapos may mga pulis kita nga gipang-deploy at the same time ang personnel sang city legal. Okay. Even there is Burgos in some other markets. So far wala kita sang report nga nagigilinuto. Although sometimes hindi gid malikawan, may matigagi sang ulo nga madukdukit bisan butok. Okay. Pero generally medyo okay subong ang dasada sa mga merkado natin. So ano na silang himuon sa atong kapulisan sir? Well, amo na, kung di ka mag-suksok ng face mask, di ka mag-observe sa social distance, aristuhon ka. Final kaso, sir, presuhon kagid? Yes, although nga hindi kita butang sa detention facility naton, kaya delikado man ang mga inmates naton, may temporary nga area kung saan din sila i-detain. I heard, sir, mga terminal na ito, may anak pa kamugin put up, sir? Yes, bin-anticipate na natin na siya. And mas maayo man kaya nag-cooperate man ang management sa terminal. So wala kita sang problema about sa terminal. Pero sometimes kung magbunga ng mga bases nga mag-abot, may tendency kanya magdamo ang pero little by little matters natin na, pero generally wala kita sa problema sa mga terminal. Nakita naman, sir, sa mga malls na ito, may mga pulis ka man sa butang da, no? Yes, sir. Kag hindi lang mga pulis, ang mga security agency natin, ang management ng mall, nag-cooperate. Last time, nakita natin may mga marka mga kalog nga kung sa
di makakuan nga tindog or makastay ang kliyente or customer nila. So maayo may sistema kay kung pulis lang ang kuno naton maubos ang pulis naton nga mabantay sa tanang establishment diri sa city. So mas maayo gid nga ang initiative magaling mismo sa tagiya sa establishment. Sir, nanong assessment mo sa 5 days nga GCQ sa Bacolod so far? Well, ang kita ko, madamo sang salakyan. Ang first day, especially sa last Monday, halos tanan nga corner sa city, damo sa salakyan, grabe gid ang pagkuha sa traffic. Pero subong medyo nagalaka-laka na, and nahinahinay na itong pagituparang mga tao, and sila, tawag diri, medyo aware naman sila kung ano ang consequence, mo pagani na ginambal ng task force, especially kay Vice Mayor, nga kung masakit ka sa COVID, gamay lang ng 1 milyon magasto mo na mag-ayo ka. So ara na sa imo ang ang choice or ang liberty kung gusto mo magkuha ng COVID. Ang ginapangayo lang isang task force is social distance kang pagsuksok sa face mask. This is the only way nga nabalaan naton nga magbalik ang naton ang ginatawag naton nga pagpaskog sa naton ekonomiya. Kaya hindi kita kontra naton diri hindi lang COVID kundi ang ekonomiya. Kaya kung wala na sang ang atong ekonomiya, hindi kita mapatay sa COVID pero mapatay kita sa gutom. Sir, ang assessment mo sa curfew kag sa atong Licor Band, kamusta sir? Well, sa Licor Band, wala kita sang tawag diri sa mga apprehension na kay nakita nato na nga nagasunod man ang mga panaton ang pumuluyo. Ang sa curfew kay inahinay sa nubo ang mga arrest nato yung ginahimo. Pero sa face mask at sa social distancing, mo na ang pinakatako nga sabi sa ato mo. So, muna ginahingyo nato ng tanang barangay nga kung pwede maging aktibo, especially sa mga inner forces sa barangay. Sir, klaron ko sir, again, ang iniblang angkas, bro, sir, hindi ginaya sir, kuano to, prohibited ginaya sir, no? Well, ang general rule naton, no angkas gin na siya, kay as much as possible, ginalimit naton ang pag-travel. Especially kung mga non-essential or not necessary na mag-travel. Diba? Pero in some cases, like emergency cases, i-allow naton ang angkas and sa husband and wife, gina-allow man na naton provided nga ang ilang purpose is magpakal sa pagkaon or mag-avail sa essential nga mga serbisyo or tawag diri kung magkadto sila sa trabaho, either duwa sila o isa sa ila ang matulong ang bana or asawa. So these are only instances nga gina-allow naton ang tawag diri ang angkas. Again, ang ginagawa natin diri ginahinyo natin nga as much as possible i-limit natin ang travel for the meantime. Ang number coding sir as is ang yapon? Well, ang coding natin is sa mga provincial vehicle lang. Yes. Pero may mga essential nga mga business and essential nga mga services. Wala na ginapa-observe sa coding like mga employees sa mga essential businesses and government employees. Wala natin na ginapa. Pero other, ginapa natin ng coding, ginapa-implementa natin. Sir, sa mga facilities natin, iblang may mga OFW, sa FERA, may mga pulis kita na nakadisino yan, no? Well, yes, tanan natin yung mga centers, mga quarantine centers natin, even isolation areas, may mga pulis kita na ginapagdito. Sir, finally, again, ang imo appeal sa pumuluyo sa Macoleño, sir? Well, ang kuhan ko lang, kabalo kita, ang punta natin subong, hindi lang virus, kundi ang pati ang tawag diri sa atong ekonomiya. Pwede natin ni makuha kung mag-cooperate lang kita. Tanan kita, hindi lang pwedeng ipitan lang natin sa gobyerno. Ang wondering wala kita ginapabayaan ng gobyerno, pero hindi natin mapabayaan ng ating ekonomiya. So, mabalik lang nga kabasko sa ating ekonomiya kung mag-cooperate kita. Isa lang ang ginapangayo sa gobyerno natin, ang physical distance, ang tawag diri, ang pagsuksok sa face mask as much as possible, hindi na lang tamagwaanay kung hindi man kinahanglanon. Pero kung kinahanglanon, observe lang na ang regulasyon para makasurvive dito sa nga crisis. With that note,
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! There you have it, si Police Colonel Henry Viñas, ato sining Bacolod City Police Office Director. Sa mga tulumano sa ato kapulisanti, as is gyapon na. Importante din nga mabantaya sa pulis naton nga ang mga tao nga ara makitaan sa dalan nga nagalakat, pamalaklon, gina-practice ang ginatawag nga social physical distancing amo man ang pagsuksok sang face mask. Ayos, ang aton interview sa kay Police Colonel Henry Viñas, ginadulong sa inyo sa kalwan sang DTX 500 capsule para sa kompleto nga management sa inyo sa nga liver detox. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule may alag na tawag nga detoxifying compounds, nagatinlo sa ato sa nga dugo kagatay, iniman ang mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant, pangontra sa liver, inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Lilang kay ma-unload kita na sa aton sining tulumanon na ginatamyaw naton ang mga residente sa Barangay 2 Poblasyon La Carlota City, ang mga barangay official sa papanguna ni Barangay Kapitan, my good friend Jerby Advincula. Gapaurok-urok sila. May gabi man dira sa kay Morina, kag sa kay Norman Alvarado and family, nagapaurok-urok man sa aton sininga pagpangalagad. Maninoy maing kagay maninay Chari sa labasyon dira, may gabigid. Tamis Boys, Boy Dayo, Felix Gar, Ala Navales, ara sila gapaurok-urok gida. Si Isaimon Laudet, kag si Rosana Tasi, Tyrone Gavin, Ide Villarosa, Madeline Gavin, Marian Grace Gavin, tanan sang Barangay Paluma, Valladolid, nagaupod sila sa aton sininga pagpangalagad. Sa kay Gerald Babaw, sa kay Veronica Valyados Ichaos, si Police Retired Colonel Placido Hintolayon family, nagapaurok-urok gid. Amo man kay classmate Abibik Salcido Buendia. Happy birthday gali kay Police Lieutenant Colonel Luisito Asibutse, birthday sa buong adlaw O sa kay Police Lieutenant Colonel Luisito Asibutse, chief sang TMU kag sang bitaw, sir, happy birthday. Alin diri sa imo kapamilya sa Aksyon Radyo Bacolod. Kay Valencia Kenneth maayong gabi, Nonoy Bianco, nagapaurok-urok gid si Bing Barillo, si Bambi Padernal. Dara sa may Purok Dalia, Barangay Abonan, Bago City, gamonitor si Julita Guanson Buenaventura. Dara sa BMA, check attendance lang si Jerthel Humayaw, si Salvacion Takuyo, araman nagaupod kanagalantaw sa ato sining Facebook Live, si Manang Sonia de la Torre Delgado, si Joffy Colinco, si Toto Marlon Sikinya Cañete, pa-check attendance lang, si Jocelyn Kalamaan, araman si Alvin Camisora, si Toto Christopher Boyet Vergara and family. Nagaupod man sa aton si Elni Igay Dagumo, mayong gabigid. Time ako dira si Lola Nimpasumpay sa Purok Facoma, San Enrique, alin kay Reggie Gabales. Manenay Nena Fe Campaniel and family kay Mariras Kakumarita or Kumparita Rami Miliana. Sa kay Mr. and Mrs. Gerson Chang and family. Sa kay Philip Laurente,
sa kay Imay Incarnado, sa kay Sister Roda Magbanwada, may gabi sa mga Castillo family dira sa Baliwagan, San Enrique. Sa mga personal sang DRRMO, Isabela, 24/7 nagatutok sa COVID-19, amuman sa Action Radio, alin kay Mamert Alarcon. Nonoy Tamayo Jr., mayong gabi. Sa Tangob, Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposan family. Sa Country Homes, Araman si Ging Alib. Sa Masville, Cubay, gamonitor ang mga Angels. Si EG, si Joy, si Linlin. Tatay Moroy na kag sinanay Leti. Si Edna Lapar, si Brad Alex Budoy, bayaw ko si Inday Rolina Transporto. Alin ina kay Alin Transporto. Si Benji Joso, check attendance man. Dara sa Cadiz, Ashley Matmat, kag Christian Ligarde. Alin kay Annabel Garcia. Pamilya ko dara sa Castellana, Bantulo. From Canlaon City, ang panamyaw, Joan Rica Puerto, Bantulo. Sa kay classmate Merlido Lido Magallanes, happy listening. Dara sa Bago City, ang mga kaingod ko naga-monitor gid. Siling ni Sais Villarosa. Si Mr. and Mrs. Gerson Chang, araman na, ga-monitor. Sila ni J.An. Nilias Sarahilya. Sa Binalbagan, tamya ko dara si Nanay Eni. Alin kay Nonoy Oslan, sang South Korea. Okinawa, Japan, ara si Ani Raffles, ga-monitor sa aton. Si Shelma Catalan, si Jane Salcedo, natamyaw yung mga taga San Enrique. Si Saldi Popoy Braca, ang panamyaw alin kay Ariel Cagnilida, Kabatak, sang FGA Village, La Carlota City. Si Jamela Crizil, sa Baricos. Toto Jake Mendoza, may gabi sa amuman kay PJ Villanueva Tapa. Dara sa Barangay Kabuga, monitor sa aton si Malu Alunan Ruiz. Smigol Vagen sang Panokoy, Aldren Limaco, check attendance lang. Sa Purok Estivites, Barangay Bagong Silang, Don Salvador Benedicto, ginatamya ko sila. Alin kay Dakal Munina. Sa kay Win Tabuhara Maranyon, Napahilogo. Sinanay kag si tatay Nito Piliado sa Castellana monitor gida. Siling ni Cheryl Kilio. Sa kay Jonilo Gonzaga, check attendance lang siya. Sa Kabog, Sumag, Pamilya Makilan, alin kay Jan Senior Makilan, alin man kay Jordain Monturio, pa-check attendance man. Sa Hong Kong, ara si Rakilina Lumawag, check attendance lang si Chay Martin. Ara man si Maria Los Grijaldo Macunat. Si Mr. and Mrs. Fred Niña and family, check attendance lang. Uy, si Madam Malo Diaz, da may gabi kay Inday Malo Diaz, dira sa Panokoy. Kay Isabela, ramang monitor si Richard Esmeralda. Si Toto Sammy Roger Awing. Nenen Toricampo, Heidi Lopez Bawi. Hermelinda Holmes Mansilingan, Pamilya Awing. Ginatamya ka mo ni Sammy Roger Awing. Jonilo Gonzaga, si Cords Cobra. Amaman si Piper Parsley, Sir Edwin Pineda and family sa New Jersey. Tamya ko dara ang pamilya Magalona sa Kabug, kaga Borniso family. Alin kay Gemela Magalona Borniso. Totoroy tayo punta sa Saudi may gabi. Nelson Magbanwa Jr. sa kay Ev Rigby. Tamya lang ang batch 71 high school. Si Elizabeth Malaka Gamala, tamya lang pamilyaya kay Auntie Flor Malaka Bailon, kay saya si Lenny Toledo gamonitor gid. Salamat kita sa inyo nga pagpaurok-urok. Heaven,
Sa Isabela raman si Maricon Taton Gargaritano. Di ka pa kapuli, guro toto John Earl Obamos. Ito ay pabiyahe, no? Tabok di sa Bacolod. Amo man sa Iloilo, no? Elizabeth Malacagabala, sakay Hagiku. Tamiya ko pamilya Baligwa sa 6th Street. Purok Tangkong, Barangay 7. Sakay Bing kag Manang Nilya, Itaas and family. Mr. and Mrs. Lonsky Didulo sang Fujairah, United Arab Emirates. Si Yuni Bilaong and family, happy listening sa Barangay Pandanon, Morsha, Pamilya Sarmento. Ari kami sa Valenzuela City, Manila. Eric Binuelo. Sakay Juan Roberto Nanit Delioso Sr. Sa Antipolo, araman si Danilo Saho. Tamiya ko lang si Kapa Polpar. Din ang GNG Action Eric. Ang GNG ara na sa may 9th Street. Lakson tubangan sa PNB bla. Ara dang GNG no tubangan PNB. Lakson Ernesto Paul Pareño. Sakay San Rosa Rad. Sakay Toto Benji Locsin and family naga-monitor sa aton. Sakay Aishal Ali, Cristina Shine Satam, Danilo Saho, Toto Elmo Retiracion, Pritz Dichoso Hilado, Elizabeth Mag-Usara, Gapaurok-urok yun, Mami Elsaberi, Brad G. Dilag, Toto Buknoy, sakay Jenson Epsonda, sakay Eddie Jones Kalinaw, Toto Samuel Castillo Armita, sa Valladolid, Monitor Gid, Parita Stephen Oy, kay Kumarita Angel Oy, kay Ihado Koiche, kay Toto Samuel Oy, Mr. and Mrs. Lori Oy and family dira sa Takulinga, Monitor Gid. Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton, amuman sa kay Rimo kag Clarita Tampipi and family sa Gardenville, Barangay Tagob, Junel Santesteban. Sakay Uli Prado Gargaritano, Toto Ponce Espino, Vergara Montero Germs. Tanod Team, Barangay Panokoy, Team Sigli, Jose Ramel Paloma, Junel Santisteban, Joe Mark Conserman, Ombion Francisco Divino, Toto Miligen. Toto Junel lang ginatapos sa akong lang nga bahay nga kuan nga ano ko ganito nga pispis animal na lagyo. Siya pa tong kuntani na saligan ko nga bahay ay nalagyo tana nakalusot sa kuan sa kurong ya ay katunto nga klase pispis ay Jingjing Landiro da may gabi kay Lodi Christopher Redfield alias Donoy da. Ara gisa si LC kagabong niya Das and family, Nicolay Tabao Suarez, Jesse Sapioche Katendan, si Bibing Dagiya Bautista, mayong gabi kita sa imo. Kay pare Oscar de la China, Nars Parcon Ligarde, sa kay Mixer Estilo, sa kay Omar Mula, Jose Mongcal Torilla, sa kay Geoffrey Gao, Linda Garaygay, mo sila na Gujon, Julieta Guanzon Buenaventura. Gaanta kaliwat-wad. Ay, salamat Toto Jonel Santistiban, no? Toto Jonel Santistiban yung ginasaligan ko mo. Ano kagwa man to yung animal nga ba? Ito may karuhigtan, karo kadina, tilay. Hindi kalupad. Arlene Ugatis, sa kay Juliet Guanzoy Benaventura, sa kay Renabel Gamboa, Randy Garcia, Aisa Vicente Muarez Sorinyo. Ba nagapa-urok-urok sila ya? Ay, puwerteng ability, no? Tama ko tala si Papa Sammy, photographer. Alin kay Toto Liomas Villagracia. Dinatamiyaw tadara ang mga taga-Purok Mahogany, Abkasa, Pamilya Solinap, Kasipi, Abaw, Barzo, alin kay Bisay Mrs. Alex, kag Kumarita Zandra Apuyon,
and kids. Gapaurok-urokin sila. Sa kay Jerry John Barba Batolina. Haraman siya, gapaurok-urok man siya sa Action Night Patrol Program, no? Sa atong sini nga pagpangalagad. Mabalik ang news sini nga palatutunan when we come back. Balik ang report ni Action Eden Aboso pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe,
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa ato sa pabalagad may gabidira sa kay Police Lieutenant Colonel my good friend Ulysses Ortiz, ang Deputy Chief sang Crime Lab sa Police Regional Office 6 ga monitor gid sa ato no. Ang akon comparing Police Lieutenant Colonel Ulysses Ortiz, Chief sang Crime Lab Pro 6. Alicar Vargas namin gabi kay Alberta Caluoy, amuman sa kay Jenny Bill Tahong Vergara, sa kay Jane Cadjao Alvarez, sa kay Inday Christy Di Blas Mailim, sa kay Jacqueline Marcelino, sa kay Mix Smer Estilo, kag Julian Abrausa, kay Raquel Alba Billones, kag kay Alicar Vargas, Maninoy Jerry Hontiveros and family, may gabigid ha, Mr. and Mrs. Jerry Hontiveros and family. Sa kay Nalds Parcon Ligarde, mayong gabigid kag mayroon nila nga pagpaurok-urok, amuman kay Toto Randy Garcia, kag Renabel Gamboa. Balikan ta si Aksyon Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Aksyon Eden Aboso sa balik report. Aksyon Eden, please come back. Aksyon Eric, naglambot sa 113 ka mga persona ang nagkaladag pa sinigagabi sa syudad sa Bacolod. Matapos naglapas sa lahimay kang tanan sa ginapatuman nga preventive measures sa good mapaganaga ng paglaptas ng COVID-19. Sa record sa mga kapulisan, duha ang nadagpan sa Police Station 1 nga ginhold sa estasyon, 20 sa Police Station 2 nga ginpamtang sa tubang sang A. Bonifacio Elementary School 1 sa Dalan Aguinaldo, 82 sa Police Station 4 kagyara sa Barangay Villa Montegim, samtang siyam naman sa Police Station number 8 nga ginhold man sa compound sa ila sining estasyon. Sa record sa mga kapulisan, ini nga mga persona ang mga ginpangdakop bangod nga wala nagasuksok sang face mask
wala nagatuman sa social distancing, lakip ng mga nagaangkas sa motorsiklo, kag mayara pa sa mga menor de edad nga nagkaladagpan. Naibaluan sila ang ginahold sang 12 ka oras bag-o iga-release. Balita din sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kinaksyon Eden Aboso sa imo siling nga report. Uy sa kay Merwel Guadalupe Loplop da may gabi no. Kag kay Maricel Vis Mirandi, Nelda C. Guanci, ara sila ka porok-orok, no? Si Maria Herna Miagano, ka-monitor man sa aton, amo man Toto Kimpi Boyko Pati Gayon, ka paurok-urok man sa Action Night Patrol, no? Si Jan Langostada, mayong gabigid, Maricel Bes Mirande, tamya ko lang nila ang mga taga-Siniko, Alihis Region Per, kaina pa, kami katawag, ginakancel nila, ginapatay tao na, namon kaina pa di brown out, ay gali, kaina pa di brown out sa Alihis sa Region Per, ang gabi nila sa mga taga-Siniko, Alihis Region Per, kung brown out kaina pa ho, abi, basi kung ma-respondiran nyo to. Good night, ka. Quite the same. I love you, now I've lost you. Don't feel bad, you're not to blame. So kiss me goodbye. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sila manon Action Night Patrol program kita magatako patiporaryo. Kita magabalik buwas. Webes, same time, same station. Ato sila nga mga patrol, unit reporter selection nga nagparagad karon nga gabi. Action Eden Aboso, back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahob. News Center Action Andy Pensor, technical partner Studio A broadcast engineer Henry Espulgar, backup security guard ng Banwa, back to back kay security guard Campaner with IT expert Action JM Baikin. Transmitter control tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago si broadcast engineer Edward Balico, back to back kay security guard Rene Cordoba. Sa alas mo station manager Action Nona Magbanwa, production chief news director Action Rex sa Kantong. Ang inyong lagad ang Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbano nagkasiring. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpakamuyo. Sa iyo kapagpakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon